Sa number 2, Covidlandia sa Sipalay ipasira matapos gamay na lumos sa lugar kahapon. Matapos maglumpat, wala na makabutwa pang mangunguma sa ginabansagan nga Covidlandia sa Sipalay City o kon ang Cansibit Pit sa ruins ang nagsira nga Maricalo Mining sa Purok Malipayon, Barangay San Jose, Sipalay City, Domingo sang hapon. Ginkilala kay alias Rayland ang mangunguma nga na-missing nga taga-barangay Baclao, Kawayan. Suno kay Junilo Bogtae, ang DRRMO coordinator sa Sipalay City, gilayon nila nga gintawgan ang divers sa Philippine Coast Guard para mapangita ang amo nga persona. May mga portion sa pit nga nagalabot sa 25 meters ang kadalumon ang tubig. Gani mabudlay ang pagsalom. May Lake Abi nga nagporma sa area. Sang nagdulong na, temporaryo nga ginuntat ang pagpangita. Kay nasang aga, may nagpahibalo sa DRMO nga naglutaw ang bangkay sang biktima gani gilayon ini nga ginkatuan kag ginbuha. Sunod pa kay Bogtae, may ordinansa nga nagadumili sang swimming sa area kag may mga signages nga nabutang diri pero ginakakas sa mga kinadto sa lugar. Nakigsugilano na ang CDRRMO sa barangay para ipasira ang Covidlandia para hindi na madugangan ang insidente sang pagkalumos kaysa nagligad nga tuig may nalumos man diri. Ginbansagan ini nga Covidlandia kaysa tion sang pandemic nangin popular ini nga kalatuan para mag-swimming ang mga pumuluyo.